This public service content is brought to you by Grace Pharmacy. Hindi tanan nga mga heroes nagasuksok sang kapa. Ang iban naka-uniforme. Kasubong na lang sang katapos ang Special Rescue Force sang Bureau of Fire Protection Negros Occidental nga nangin dalagana na sa mga nagkinahanglan sang bulig. Hindi lang sa mga tao, kundi pati man sa mga kasapatan nga nabutang sa delikado nga sitwasyon. Wala may ginapili. Sunog, baha, pati may diferensya sa paminsaron kag kasapatan, tanan ginabuligan kung kinahanglan ang bulig. Ini ang trabaho sang katapos ang Bureau of Fire Protection sang Negros Occidental nga nagarisgo sila sang kabuhi sa kada may rescue operation. Ang ini nga video kuha sang bulan sang Hunyo. Ginbuligan sang Special Rescue Force sang BFP ang katapos ang City Disaster Risk Reduction Management Office sa pag-evacuate sa mga residente nga nabahaan sa Barangay Sumag sa Bacolod. May 15 man ka mga pamilya ang ilan naluwas kag nadala sa evacuation center. Sang amuman nga bulan, ang Alpha kag Bravo team sang SRF Negros Occidental ang nagbulig man sa search and retrieval operation para ma-recover ang nalunod nga teenager sa nagluntad nga flash flood sa La Carlota City. Actual na, iba pa rin kahit alam na namin na sa isip namin yung iba pa rin through experience na at least pag ganito yung senaryo magagawa namin. Tsaka case to case basis talaga, yun talaga yung na-observe namin na hindi lahat ng nang tinuro sa amin is yun yung ma-apply namin kasi during sa training namin naka-ready na lahat. Doon pag sa actual scenario, saan ka ba mag-a-anchor? Doon hindi namin alam. So sariling diskarte. Ang importante lang safety lang talaga. Galawan sa actual mismo na scenario. Wala sila nagapili sang bululigan, pating may diferensya sa paminsaron, ila ginaatipan. Sa Banwa sang Pontevedra, ila gintinguwaan nga maluwas ang isa ka lalaki nga may diferensya sa paminsaron nga nagsaka sa transmission tower sa Barangay San Isidro sang Setyembre 4. Kompleto sa equipment ang rescue trucks ng SRF Negros Occidental. Gani hindi lang sa pagbulig sa isig katawo ang ila nangin misyon. Bisan sa mga pets ukon sa kasapatan, sila ang to the rescue. Actually, I felt so nervous during that time. Pero nung parang wala naman effect. Kumbaga, masaya ka rin na ganun. Despite sa challenge, overcome yung mga ganung pangyayari. Halin sa mga kuring na nagsaka sa puno sang kahoy, ila ini ginatagaan atensyon agud maluwas. Inibisan pa mabutang sa risgo ang ila kaugalingon. May mga instances ba na nakagat kayo na si Buddy? Yes sir, actually hindi ko na-expect yung ganong pangyayari. Pero yung sa amin lang naman is yung despite ng hirap, yung feeling na maging masaya ka na pagkatapos mo ma-rescue. Actually nga, hindi ko nga alam na ganun pala yung kasi parang na-excite ako na ipasok sa sako yung pusa para i-save yung hayop. Yun pala, nagulat na lang ako nung pag-atak ko ng kamay ko na may kagat na pala na may kagat pa sir. Yes, so, actually ito po yung niya. Yung ongoing pa yung vaccination nito yung last na vaccine ko pa sa 22 pa. Sa last anti-rabies sir kasi mabuti naman dito, maganda yung support nila pag sang Setyembre 23, nangin makahalawat-hawat man ang ilang pag-rescue sa aspin nga si Cookie nga nahulog sa isa ka buho sa Mount Carmel Subdivision sa Barangay Alihis sa Bacolod.
gintinguhaan sang team nga maluwas ang ido. Ang registered nurse nga si Fire Officer 1 Elmer Ranigo ang nangisog nga manaog sa madulom nga buho nga may kadalumon nga 20 metros agod malabot si Cookie. Yung concern kasi namin doon sir is yung yung oxygen doon baka mahina yung oxygen doon sa baba. Pero pag ko naman doon, siyempre yung unang nalanghap ko yung yung amoy ng aso, 1 week ba naman siya doon. So tolerable naman siya. Then sabi ko hindi naman ako nahihirapang huminga or ganon. Mas sobra man tunga sa oras tubtub nga ila naluwas ang aspin kag nabalik kini sa paghinakop sang babayi nga tag-iya nga may balatian sa korason. Ready lang kami. Yung feeling sir na yun, nakatulong kayo, nakasagip kayo ng buhay. Sa yung sa part kasi nabigla rin ako noon nung na screenshot ng mga mga katropa ko na tapos sinisunod sa akin sabi ko ba't gano'n na kasi sa amin sir hindi na namin in-expect na gano'n na yung magiging feedback pa. So parang normal na lang sa amin yung ganung pag-rescue. So pero siyempre nung na-picture out, iba rin yung feeling na na-appreciate yung ginagawa namin ganito. Yung kahit sabihin pa naman na aso lang yung tinulungan namin, so buhay pa rin kasi yun eh. Tsaka yung paano namin rescue yung isang buhay is hindi yun basta-basta. Buhay ng aso versus buhay namin. Pag nahulog ako dun sa may butas, lagot din, di ba? Siya pag nahulog sa may nyug, lagot din. So hindi yun basta-basta. Kaya medyo nakakatuwa rin. Ang mga pagdayaw kag pagpasalamat halin sa ilang mga nabuligan kag halin sa mga netizen ang husto na para matagaan sang dugang nga kusog kag inspirasyon ang katapo sang SRF Negros Occidental. Nakaka-high moral din yung mga ganong pangyayari kasi hindi kahit nga pamilya mo hindi alam yung mga ganong senaryo eh. Upod sa mga equipment sang katapos ang SRF Negros Occidental diri sa Bureau of Fire Protection, magluwas ni sa mga jackets, helmets, ining mga improvise nga mga nets nga ila ginagamit sa pag-rescue sa mga kuring kag kasubong man ining mga dog trap, improvised dog trap nga sila na mismo ang nag-amot-amot para nga makabakal sang mga improvised equipment nga pagagamiton sa tion nga mayara sila sang call sa pag-rescue sang mga hinuptanan kasubong sang ido, kuring kag iban pa. Karon nga nagsaka man ang cases ng COVID-19 sa probinsya, ilabi na sa Bacolod, halos kada simana. Naggabulig man ang katapos ang SRF para sa pag-decontaminate sa mga opisina, port kag airport, kag iban pa nga pampubliko nga lugar agud mapunggan ang paglapda sang virus. Fully vaccinated ang kadaman sa ila, gani mentras nga masarangan, handa sila nga magabulig para sa mga nagakinahanglan. Mga nagakadapat tawgon nga moderno nga mga baganihan. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kon ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada simana. This public service content was brought to you by Grace Pharmacy.